Nalakip ang pambato sa Iloilo Province sa top 6 delegates sa National Costume Competition sa Miss Universe Philippines 2026. Ginsuksok ni Nicolene Hutay ang Pearl of Panay costume nga masterpiece ng renowned Ilonggo designer nga si Al Manasas Villar Alcoran. Featured sa costume ni Nicolene ang diwal nga isa sa nasaiya sa most prized delicacy sa Panay. Magluwas kay Nicolene na dalaman sa top 6 sanday, Jacqueline Gulrahani sang Tacloban, Roxy Bayan sang Baguio City, Donna Nugid sang Pangasinan, Alexandria Colmenares sang Negros Occidental, kag Allison Hetland sang Pampanga. Sila ang nakitaan nga mayara sang standout presentation sang matahong nga local culture, creativity, kag storytelling sa entablado. Ginbida naman ang rebirth sang Iloilo River sa national costume ni Miss Universe Philippines Iloilo City, Zesta Shalom Espinosa. Gindisenyo ni isang renowned Ilonggo designer nga si Tata Blas Pinuela. Ginpabugal sa Ilonggo Beauty Queen ang Iloilo River nga isa sa pinakamatinlong nga suba sa Pilipinas nga simbolo sang life, balance, and pride sa mga Ilonggo. Ang National Costume Segment among isa sa pinakabalantayan nga aktibidad sa pageant agud marepresentar sa mga kandidata ang ila ginhalinan paagi sa bulig sa mga designer. Matabo ang Miss Universe Philippines 2026 Coronation Night sa Mayo 2, Mall of Asia Arena.